Cameras of Responsibility. Maulanon ang syudad niya sa Bacolod kapila ka porson sa probinsya sa Negros Occidental. No, so ini pagod man niya makabasa sa mga weather disturbance naton ko kaysa makibot kita. No, kadagatupa ang ulan. Kamustang mga kauturan naton mataga permati tabroad, mga pinananggata nga menegrense kag mga Bacolod noon. Dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na kadagapamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sang pang Webes nga edisyon sang Zona Libre. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown ay nabili kita makabar nga 101 dias na lang Pasko na. Kada siglang, no? So sa ato sa ring mga kabombo kada same time mga Star Nation, advance Merry Christmas, no? Sa inyo tanan-tanan. Mag 102 kadlaw Christmas na plus 108, no? Nalang kadlaw ang nabilin kag matapos ang bulan o kung ining tuig 2022. 5 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Ano na ba yung talapang doon? Pila ka ba dalag kwanta nga mga balita sa aton nga matap stories of the day? Madalag kuan sa ring nga mga balita lokal. Ang signing ya makabanan sang MOA sa tunga ya sa NBC Foundation. At the same time sa duha ka mga hospital dire ang kag sa tunga ya sa syudad sa Bacolod. Ang gipagayon kay ina with regard sa mine sang sining bakchi. Ining back chip sa rin makabang kusidente kwan ini, no? Nangin promisa campaign promise nga makabanan sa Benitez administration, no? Sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga ang tinutuyo nga kung kinanglan para ka sa sining emergency, no? So hindi na kinanglan nga ti magproseso ka pa aso kun ano may mga accredited nga mga hospital nga ti diretso ka na lang iasulod. Private ini nga hospital pero to ini mga hospital daw mga tagoytoy maning klase hospital o daw bag-o malang ni gani iya nagbulutwa dire sa bahin sa syudad sa Bacolod. No, ang bet sa Bacolod Hospital ka ining Bacolod South Hospital. Di nga aga way nagpartner ang syudad sa Bacolod sa Riverside Hospital, sa Adventist Hospital, no, at the same time sa bahin sang Doctors Hospital. Kaya mo ini mga dumaan ng mga hospital diri sa aton sa babahin sang syudad isang Bacolod. No, so ti bulaon ta na corona, no? Kag ano gid ang rason. O subot silingon ti anong bot silingon sini, no? Kung may emergency ang Bacolod don nga entitled ka maira sa back chip card. No, so automatic masulod na direkta sa bahin sang hospital. So, samtang istoryahan ta man karon, no? Ining natabo ka pagpasarka, poldo kabi na interview naton chairman sa Committee on Health. Pero balikan naton karon ang kuan ano, ang nag-question sini, no? Sa tilikdan sini nga semana, Councilor M. Ang. No? So, ti satisfied na bala si Councilor M. Ang sa presentation. Kahapon dira sabay sa sesyon sang sangguni ang panglunsod. Ano ang mga mapahayag niya diri, no? After nga ti nakapasar sila sa authority to sign sa alkalde sa syudad sa Bacolod and gin patigayon kaina, no? Dira sa lobby sa Bacolod City Government Center. Samtang duga pa senaton iya nga mabalita ay makabanan diri man sa aton sila nga pagpalagad. Sugpunan to karon ang report ni Bombo Dines Rubica kagabi ang ining basura sang Banwa sa San Enrique. Agi na boy dito sa isa ka pribado nga kuan ano nga lote sa Banwa sa Pulo Pandan. So ti hindi man lang kuno ang San Enrique ang naghaboy dito, ang Banwa sang Baludulid kuno amuman. Kay nagligad gen pahayag sang Menro, no, sang kuan ano sang Banwa sang Pulo Pandan, no, sa dito makaban sa aton nga mga kabombo nga ti himuon ni RTS. Kon return to sender. Ay famous ipabalik ni nila iya makabanan, no, sa mga naghaboy nga mga LGU. Samtang duga pa sa naton iya nga mga balita. O naman sa aton sa ring pagpalagad budget sang syudad sang Bacolod sa masunod nga tuig nagdangat sa kapin sa 3.5 billion
pesos, no? Kag kapin sa 300 milyones ang nadula nga ira iya makabaran sa bahin sa syudad sa Bacolod bagod man sang sining nga pandemya. No, so may reporter karon niya makabaran si Bombo Ansindo Surilla diri man sa aton sining nga pagpangalaga. Samtang interview magkita karon no, sa bahin sa chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse Councilor Celia Flor. No, sa sining pinaka-latest nga listahan dira sa Office of the chairman sa Committee on Markets, no, sa issue dira sa Moroccan country nga 5 lang o kon pila to 7 lang ang nagabayad, no, so the rest wala gid, no, so do kanami kuno subong kay nagasalasit man kuno sila pamayad no, so may mga update kita dire karon niya makabran nga daw nagabalayad man kuno. O ti kabalo na sila until September 30 ya ang ining nasambit nga kwan daw ka deadline kay ti ambal sang alkalde daw sa syudad sa Bacolod Mayor Alfredo Benitez. O ambal niya until September 30 lang sa mga hindi makabayad, sorry. Kay sila nga ti hatag kuno na sa kwan hatag sa mga handa nga magbayad no sa Arkila no sa syudad ya sang Bacolod. No, so pero ti may panindugan na yung alkalde sindi nga sa kutob sa hindi makabayad, no? So automatic saraduhan kay hindi na sila mangin tenant dira. Or basi kung humok man ang ilong ni Benitez, no, kag kumag-ayo ang mga vendors o mga stall owners sa Moroccan country, ma-okay man siya. Oh, so ti ibalaon ta na korona, no? Sa kay Councilor Celia Flor. Kag ma-update makita sa mga market sa luwas sa Manukan, no, nga ti gwa sa hindi man ni guro na ipit, no, kundi nga daw ginapersa sila ka magbayad kati responsibilidad nila magbayad o the same time no, sa mga stall owners man sa tatlo ka mga dalaguan nga merkado publiko sang syudad sang Bacolod, no, ang Libertad Market, ang Burgos Market, kaya ang Bacolod Central Market. So ibaloon ta ni karon mga kabarang ko balati diri may deadline man sila nga ginhatag magluwas sa Moroccan country. Kaya ako sa pabor ko ni sa mga tatlo kadagkuan ng merkado bla, no, sang syudad ya sang Bacolod, no, nga persahon man sila pabayron. Kag padasigon dira no i-retrieve sin og original nga pangalan kun wala na nada original nga pangalan naga-occupy, no, automatic no erase pati ang naga-occupy subong nga wala gali ngalan sa syudad sa Bacolod. So may kaupo di diskusyonan na karon po sa kay Councilor Celia Flor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 13 minutos o kon 11 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Di man sa aton sari kapagpalagan. Kag of course istoryahan ta man karon no ang sabay sa DSWD, no, ang assistance for the individual in crisis, no, kon ining AS. Si DSWD Secretary Erwin Tulfo na nagpahayag nga ti ang aid budget no is less than 1 billion pesos, no, nga kung sa rin no nagapaubos na subong ti sa parabuton nga Sabado, that's September 17 and September 24, no, wala na sang payout. Amo ini makabanan nagin pabalo iya sang aton sa ring kuan ano nga Department of Social Welfare and Development kung sa bahin sa DSWD. Wala na sang kuan ano, wala na iya makabaran sang pundo para sa educational assistance. No, so amo ini siya no ang aid in kuan ano in individuals, aid in individuals, no, sa dili makabanan sa aton makoto kon in a crisis situation o kon AEC nga educational assistance. So wala pa gid no sang tinimok-timok no kung saan o ini mag-resume no ti paano to yung iban to nga nag-registered to. Until now wala makabaton sang notice no from DSWD, wala nakabaton sang text, sang tawag, pero naka-register. Ti pa asahon tala ni sila nga paasahon. Pareho mabala sa pagigugma, no? Kasi daw ginapaasa mo lang ko sa pagigugma mo. O prangkahan na lang kuya bla. O para matapos na kay hindi man ko iya maglaom nga ako man Japon ang palanggaon mo. Mga hugot na ton. O ti sige, no? So istoryahan na karon ni makabaran sa aton sa ring pagpalagad, diri sa aton sa ring palatuntunan.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Dahil kita na sa mga taga para mati na tonti dugangin yung pagid, no? Hingagaw sa week number 7. Hasta sa Grand Draw, no? Sa aton sa ring enhanced sorte sa palengke promo sang Star FM kag Bombo Radio. Over 6.5 million pesos na kasiyahan at total prices nga iparagtag nato nationwide. No, so may tatlo ka mapagi sa pagdaog, hulog ka mo sang entries para maka-participar sa aton sa ring studio draw, no? Ka makabaton sang dalagko nga mapapremyo, weekly prizes naton. Ang first prize makabaton sa 5,000 pesos plus ang 1,000 pesos rewards ang gift pack. Ang second prize makabaton sa 4,000 pesos plus ang 1,000 pesos rewards ang gift pack. Ang third prize na makabaton sa 3,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga gift pack. Ikaduha nga pamaagi, pwede ka mo nga maka-entra sa ato sa nga online activation. Kasiyahan, tatlo ang magadaog sa pinakamanami nga promo product display sa masari-sari stores ka mga mini groceries. No, ang major prize makabaton sa 3,000 pesos, no, nga cash plus 1,000 pesos sa worth sang gift pack. Kag may duwa kita dira ka consolation prizes nga automatic makabaton man sang 2,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth sang gift pack. So amoy na, no, sa dire makabanan ang isa sa mga kuan dira, no, mga pamaagi man sa pagdaog. Tatlo nga pagdaog nga makabanan ko paano ko mo makadaog. No, sa Sabado magabisita kita dira sa Bata Public Market. Sa tilektan nga Sabado, no, bisitahan naton ang Bata Public Market. Kaya dira kita magapanagtag sa mga papremyo, no, sa aton sa nga mga kabombo. Ako sa din may anom kita nga pagagabuton sa mga hulog sang inyo nga entries dira sa bahin sa Bata Public Market nga automatic makabaton 500 pesos na cash kag at the same time, no, may araman sa worth of 500 pesos sang gift pack. May mga parlor games kita, may video kit challenge, no? May ara sang tag of war, no? Kag iban pa. So gapangibitar na kita nga daan sa aton sa ring nga mga kabombo dira, no, sa bata, sa barangay Bata, no, nga ang amon sa ring ikapito, no, nga semana nga palengke draw hiwaton dira sa Bata Public Market sa Sabado. Alas 6 plus agad ara na tada. No, sa barangay Bata o sa Bata Public Market para nga patigan sang pagsinadya. Tatlo na ka mapamaagi, no? Sa diba kabaran kung paano kamo magdaog. So simple lang gida, no? Ang inyo sa di paghimuon, magpili lang sa mga sunod nga ma-purchase. Isulod din sa sobre, sulatan sang inyo sa kompleto nga pangalan, edad, address, contact number, ang perma, week number 7 na kita, no? Kang pangalan sa proof of purchase nga gingamit. Ibutangan man sa promo title, enhanced swerte sa palengke promo 2022 kay address sa Star FM kon sa Bombo Radio Bacolod. Simple lang, no? Pwede ka mo makalakip sa isa ka empty pouch, no, sang Silver Swan Vinegar. Isa ka empty pouch sang Silver Swan Vinegar, isa na ina ka entry. Pwede man makalakip dala sa isa ka sticker kung coupon sang Orocan, no? Sa isa ka sticker, isa na ka entry, isa man ka coupon, isa ka entry. Sa tagsa kapag bakal mo sa Orocan products man sang sticker kag coupon. Ang coupon nga nasulat dira or pagkit bisan nga pangangalan o kung title sang promo, pwede gid nga ipasakop. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede man kabadara, no, makalakip yung makabaran sang isa ka resibo. Minimum of 300 pesos nga pag-purchase nimo, pagpanindahan, no? Oy, by the way, no, kung gusto nyo ligwa ang parkingan, no? Tapos hindi gutok kag tugnaw pang aircon. Panindahan kamo, pang grocery kamo sa Pure Gold Supermarket. No, arada, may ara kita sa bahin sa area sa Barangay Banago, sa Barangay Mansilingan, at the same time sa Barangay Singkang. So, minimum of 300 pesos reward sa pag-purchase nimo sa Pure Gold, no? Isa na naka-entry. Sa Pure Gold, always panalo. Pwede man, no? Makalakip yung makabar sa isa ka empty box ang Lifebuoy bath soap. Isa ka empty box, no? Sang Lifebuoy bath soap, isa na naka-entry. So, in any variant o in any variant size, no? Sang Lifebuoy bath soap, Lifebuoy now in the Philippines. Kag siyempre, damo-damo ginikat kita nga kwaan, no? Sang Tansan, kontakop sang San Miguel Pilpilsen, Tansan o kontakop sang San Miguel Pilpilsen, in 320 ml or 1,000 ml. So, isa lang katansan, ang
ato sa kinanglan isa na ka entry, no? So San Miguel Pale Pilsen sarap laging kasama. Kag siyempre Aramandra, no? Ang R40 Pawn sa Pen Jewelry, your diamond and pearl. So isa ka coupon, no? Sa R40 Pawn sa Pen Jewelry, isa ka entry. Paano ka mo maka-avail sang coupon, no? Sa R40, sa tagsa kapagbakal mo kung pagprenda sa Malas kag Rilo, sa R40 Pawn sa Pen Jewelry, sa mga branches ni sa Iloilo City. Sa Dalan Guangco, J.D. Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela de Iloilo. Isa ka coupon, isa ka entry. Maprenda ka o kung magbakal sa ngalahas, automatic, may coupon. Kag siyempre, pwede man ka makalakip na sa isa ka blister pad sang Sed Panyawan. No? With Luyang Dilaw, plus Mangosteen, plus sa Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na entry. O kung sa Panyawan, Banaba, plus Garlic, plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na entry. Basta Sed Marketing, tatak, magaling. Sa muna lang kasimple, no? Sa rin makamingagaw sa paghulog sang inyo sa ringa mga entries, no? Sa aton sa ringa week number 7, kag siyempre, no? Sa aton nga Grand Draw. So nagilapit naman ang aton sa ringa Grand Draw, so dalag ko man nga mapapremyo aton iga panagtag sa Grand Draw. No? Nga konserente sa mga kauturan aton at the same time sa aton sa ringa mga kabombo, ang Grand Draw ta, no? Sa palabuto na nga September 24. No, September 24 nang ato sa ringa Grand Draw, no, nga ko sa inti dalagko man ang mapapremyo. No, nga ato sa ringa panghatag, no, limpak nga kasyahan, no, nga panagtag naton, no, meron kita 20,000 pesos, no, 10,000 pesos kag 5,000 pesos. Mga guaranteed prices na ini, no, dari sa aton sa mga tagpunong sakop, no, sa Bombo Radio kag Star FM. Plus ang 5 ka mga consolation winners, no, naton nga magagabot man kita sa ila, no, kag makabaton sang 2,000 pesos kada isa. September 24, alas 2 ang takna sa hapon, ang aton nga Grand Draw. Enhance sorte sa palengke promo sa Bobo Radio kag Star FM, over 6.5 million pesos nga cash siyahan. 21 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi, dugangan ta, iban sa ringa matrakay naton, kapag papaagda sa ato sa ringa matag palamati, hatag kita na pila ka mapanumdom. Balik kay kita, pagkatapos gilamang sini. Standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
vegetables. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto ka kapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko
Bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadtong nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig, 1877, sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nag-supervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. Mga kabanan sa ato siring nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. This time check na to report ni Bombo Ansido Surilla, nagikan sabay sa Bacolod City Government Center. Ang ira sang syudad sa Bacolod, para sa syudad no sa Bacolod, yung mga coming from the national government no nagnubo by 300 million pesos. Ang budget nato nara sa 3.5 billion by 2023. So i-check na to this time. No? Si Bombo Ann Sido Sorilla sa Piyakalinya angot sa siring report. Bombo Ann, may gabi please come in. Bombo Pons, ang internal revenue allotment na supposedly amo ina siya ang ginahatag na sa national government. Like for instance, para at sa ka-LGU. So now, para iya sa siyudad sa Bacolod, nagnubo ina siya, no? Nagnubo by 300 million gilya, no? By 300 million gil. So since nga nagnubo ini siya by 300 million, pero gani dire kay Bacolod City or sa kay Bacolod City Mayor Aldi Benitez na may epekto ini no para man sa syudad kay 300 million iya ang reduction no. So ang hambal niya dire Bombo Pon, since nga may pagnubo sang IRA nga 300 million maapektuhan sila by next year ang hiring sa syudad sa Bacolod sa mga job order casuals. Dira nakita niya nga pwede man na siya mabuhinan because samba niya ang previous administration ang hiring nila hindi naman gani doble. So more than that. So hambal ay next year mahimo ma-hire sila sang JO more or less 2,700 lang abi no kay dira ang nagakadto Bombo Pons para iya sa mga job order casuals madamo abis nga pundo, but it doesn't mean ang hambal din sa alkalde na kung makabusi na maapektuhan na iya ang maapektuhan na ang serbisyo ng sa syudad sa Bacolod. Kaya hambal niya ginasituit niya dira Bombo Pons no sa aton kaya nga mga kautuhan kag sa aton nga mga kabombo
nga maka-perform din atin no ang mga empleyado. Kay man, bumbupon yung ginatanaw pagit hindi ang annual budget ang projected nga annual budget sa siyudad sa Bacolod 3.5 billion pesos no ti manubo ang internal revenue allotment, so that is why nga dapat ma-double time gid sang inibalang collection no sang mga taxes no diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So amo ini ang pagpahayag niya sa alkalde no ma-double time gid sa tax collection, isa ina nga ma-increase mo abi ang revenue and ang budget bumbupon so man siya nagtaas, while man siya nagdubo lang gid pareho lang gid na siya bumbupon kung ikumparar mo sa last year's sa this year's budget no annual budget. So amo ini, although why pa man ni siya naka-propose no, di ba kay dapat aprobahan pa ni siya sa SP di subong September pa man lang abi no, why pa man ini siya na forward niya abi, nag-request siya para sa approval sa sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod, pero tilapit na lang ina bumbupon kaya bala naton September na no, more or less October, November dira gid ang deliberation sa budget, pero dapat by December, by January ma-implement din na siya mo no sang general sang annual budget bala. So bumbupon sa matian ta bala ang kabayan sang pagpahayag sa alkalde sa syudad sa Bacolod. NTA of LG and DBM nag-announce kang NTA or ERA of LG. Oo. Tayo so, nung tala ni? Dapat lain. Budget kang ERA? Forward for ERA na siya. Bumbupon ang kwan ang paisona bala kay nagambal nga lain. Okay, so sige. Kay di hubon na bumbuan. Sige. So amo na gani no ang hambal diriya sang alkalde no sang syudad sa Bacolod ni Mayor Albi Benitez nga ti ma-double time lang gid iya bumbupon sa collection. Amo ri gani di ba na encourage gid yang mga kauturan nato na magbayad gid sa ila sini nga mga taxes as early as possible, di ba magbayad gid no at magproseso bala gid titi may ara na siya sang kung early kaya mag-settle kung magbayad, may mga discount man na gani nga gina-duso man, gina-pa-avail no ang syudad sa Bacolod bumbupons no kay nationwide man siya. It was announced by the president man niya bumbupons nga may IRAD reduction no by next year no sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo no may ara na siya sang mismo ang presidente nga nag-announce na. So syempre hindi lang man kita yang LGU sa Bacolod di bumbupon sang apektado sina no nationwide man ina siya. That is why ang LGU mismo dapat niya mag-double time man amo nang hambal sang alkalde no para na-increase naman ang aton iyang mga collection para magamit man aton. Kaya importante ina siya mo, especially bumbupons no may mga pagbag-o sang administrasyon kay ang issue man gani ito sang tinalikdan nga ang nabilin bala bumbupons no nga pundo sa syudad sa Bacolod no sa ato diya nga mga kauturan kay sa ato diya nga mga kabombo is jutay no and then ang naulat para iya sa mga job order control sa pagkadamo, although hindi man to sila makasecure no kay budayan to sila mag-secure sang copy as to how many, pero diri nakita na sa present yang administration amo lang gid na iya kadamo no 2,700 more or less ang ila sini nga mga hire. So nga kay gin-evaluate di ba dumduman mo nagambal si Mayor Albi Benitez, i-evaluate niya ang mga departamento kung pila gid bla kinahanglan nga bulig sa mga JO. Kaya may mga regular man nga empleyado ang syudad sa Bacolod diya bumbupons mo. May regular employees gid na. Balikan ta sa bumbuan. Yes, so pamatian ta balaliwat ang alkalde sa syudad sa Bacolod. Yes, the NTA amo nang IRA sa unang ginatawag naton, now it's called NTA. Bacolod will be reduced by 300 million. So ang aton nga share from the national government
from 2 billion will be down to 1.7 billion. So may 300 million kita nga reduction. For 2023 budget, we compensated this by reducing the number of job orders by 300 million. Hindi, kaya ginuna nato ng mga job orders. Okay. So, if you look at it, ang reduction sa NTA of about 300 million was compensated. Those, the area where we reduced the budget was on the job orders. Here. 2,700. From this Some year. double. Not double. Kay, I think more, no? More, sorry. Kay 625 million ang Yes. budgets ng general fund for job orders is now down to 300 something. Yes, kay, well, it won't affect in a sense ka hindi na sila ka-perform sa ilang responsibilities kag sa ilang duties. It's more of rationalizing. We are now trying to analyze and we are reviewing pilagid ang kinahanglan ng job orders for the city. And based on our review, based on our paglantaw sa mga different department divisions, we don't need that much. And local revenues actually is increasing. No? We projected 1.1 billion for 2022. We have already achieved about 80+% already since last month. So we're looking at a slightly improvement in our local revenues and maybe even more for next year. The Treasury has will certify a 3.250 billion budget. Parehas lang sa 2022. Okay, Bumbuan? Amo na Bombo po sa 3.250 billion to be exact ang projected ang annual budget for next year. Kay man ang local nga revenue nga ginatan-aw nga ma-collect sang City Treasurer's Office, ang projection nila mga 1.2 billion. So kung ang ira mo na reduce sa 300 million nga supposedly 2 billion ina siya Bombo Pons, no, mga 1.7 na lang. So amo nang ila sa nga projection sa karon Bombo Pons, no, para sa aton iya nga mga kabombo. Kay ti syempre kung ano yung Bombo Pons ang mangin budget naton, ti amo maning gamiton sang syudad. Na evaluan naton ya, di ba, ang budget niya ginaparte ni Sirs na sa nagkalain-lain nga mga departamento halin sa traffic, pakadto ya Bombo Pons sa pagkolekta Engage sa sa mayor's basura. office padalom? Yes, no? Mga basic services, mga social services, mga projects, amo nang gihuon mo. Syempre, ya Bombo Pons, kung buo budget mo, ti ano man ang maghiho mo, no? Halin sa personnel, naibaruan ta Bombo Pons, ang personal services, amo na siya ang, di ba, nakapartinisa sa mga pangsweldo, no, sa mga empleyado. So, dako na nga box ang budget. That is why kung scrutinize mo na ang budget, let's say, ang annual budget for next year, di ba, may ginasubmit na siya. Amo ini ang para sa mga departamento, no, amo ni siyang pangsweldo, dako ginaterming nga bulk, no, sa MOO, sa kun ano, sa nanari-sari, Bombo Pons nga mga departamento, no, sa para nga maghiho ka para sa mga infra projects, no, tanan, no. So amo na ka-importante man niya Bombo Pons ang annual budget, no, naton diri sa may syudad sa Bacolod. May epekto hamakon may mga pagnubo kay iya man niya sang national government Bombo Pons nga dikta. So, pero mabawi na lang sa tax collection naton, sa local revenue naton, ang makolekta nga mga taxes, no, para yang mabalik naman. That is why, di ba, ginakampanya, sa aton gobyerno nga pay your taxes, gidya Bombo Pons, kaya ng buhis nga ginabayad naton. In return, mabalik man na nga serbisyo sa aton. Generally, no, in general, mabalik man na nga serbisyo para iya sa mga pumuluyo, no. So, Bombo Pons, amo ni so far, ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi.
Di ba sa ato sa rin nga pagpalagad, no? Kay ti sa bahin sang aton nga kuan bala national government ang proseso o procedure dira sa paghatag sang IRA, no? Kuan na siya, no, ng advance for or gina-reserve nato na for 3 years. Ti sang 2020 kay kuan kita gin salakay kita di sang COVID, no? Siyempre tanan to apektado gid. Sarado mga negosyo, no? Tanan, no? Sarado. So that's why after 3 years 2023 mas nubo ang era ta nga mabaton. Kuway sa may na-collect nga revenue mo, no? Ang National Treasury o kung nato sa nga national government, no? So wala sang may na-collect rin nga era, no? Compare mo sa kung normal bla nga kuan nga ay COVID bla, no? So dala ko kay ti expect na tani kung wala kita gin agyan sa COVID, no? Expect naton nga ti nagadako ang aton nga era. So ti makapabilin sa mo man Japon nga budget more or less 3.2 billion pesos, no? Ang budget yang makabaran sa syudad, no? Sa Bacolod. Sige, ti voluntary, no? Ang kuan ang dugang nga mga kuan sa niya, no? Mga matabo sa 2023 ti kuan mo man Japon ang budget ti basi kun limitado man ang giho sa ni, no? Sa syudad o para na sa hiring sa mga job orders naton dira, no? Sa tanan na lang, no? Nga ikuton sa kuan lang ang salary, no? Sa mga kuan sa mga empleyado ti okay na. So sukod sa proyekto ti depensa pa na, no? Kung ano ang madiskarting himuon man sa sini administrasyon. Ti diri pa lang sa banog 100 days pa lang sila, no? So may mga kuan na kita dira, no? May mga may hura na ihan ang aton sa rin makabanan nga kuan, no? Nga administrasyon subong sa Benitez administration. Diri kita sa panghimanwa sa bilyonaryo nga mayor. Pero kasako man, no? Sa matag adlaw naton sa nga tanan, ano? Ang aton nga mga likoton ay, no? So do ka busy man. So pero ti subong na may mapagbag-o kita nga na tukiban dira sa bahin sang government center. Ang sang una, no, nga ti do mapatay-patay gito sa pihak ang grupo, no? Subong daw golpeada lang nagtilipyo. Ay, ti ano natabo? Daw nagburuyot na, no? Daw way na kuno sang bilin. Tanan maupod na lang. Ti basi kung gusto man nila magkuan no? Angkon sang himaya, no? Bala, no? Kung magupod ka, spread the sunshine. Pero matita ko doon, bayo gid ang pagdumala kuno ni Mayor Alfredo Benitez sa iya nga makonsihal. Nga nagdalaog blangan dahil sa iya sa nga ticket, tikita mo, no? Ang mga nagkaraperde ito gani, pangbutang bilang konsultan, pero galing kay tido ay manay naguluwa subong. Di na to sanday ay Anay City Councilor Sonia Verdiflor, si Anay City Councilor Homer Baez, do ato mato sa Amerika, do nagbakasyon man to ya kado dito naman niya nagtinir. Tigin apuen sa bilang kuana, no? Bilang konsultan ta si RMO, no? Pero ti why di siya? Ti why man na sweldo kay ti hindi ka pa pwede kamaton sweldo syudad, no? Sa Bacolod kay because nga ti according sa bahin sang DLG o Comelec rules, no? Sa Omnibus Comelec Election Code, no? Nga kung nagpapili ka ti as part sa bahin sa EC pagin, kung i-hire ka dapat maka 1 year ka na after sang election. Pwede ka na dayon nga i-hire, no? So sino po itong nagkalapierde? Si Bart Rola, ti di na to siya sa market minsan kuno. Mayroon gano kay Anay Councilor Bart Orula, pestaron mo na sa merkado, pati bitiner ka bida Anay Councilor Orula sa merkado, kag mga bisan tayo sa kadlaw, tag 5 lang ka oras, be? Kaysa una sa ikaw committee chairman, dira daw ay gid mihurang merkado. Tsaktuhan ka lang yung mag-saot-saot kung eleksyon sa babaw sa entablado ay. So, ining mga nagdalaog, no? Kaditi, siyempre, kinanglan man ni Mayor Benitez ang suporta mo. Sa apat to nga kwan, sa apat to ka makonsihal ko, no? Ti ato to sa Grupo Progreso, ti identify nyo man ako sa sinuna. Daw isa na lang kunong bilin. Ang tanan ko, no? Ang tatlo nagtipyok na to, no? May araman isa ka konsihal nga ang obra niya
post-post na bala sa social media, no? Tapos magpagwa sang hugot yan na bala. O muna pa damo likes bala. Na namula nang obra niya, may isa man ka konsehal nga daw ka vocal man sa una kay Mayor Bing, no? Tapos subong daw naghipos man siya. Oh, no? Abot si Marcos di ato man siya sa kilid ni Mayor Benitez. Dito sa Talisay. Abot ang asawa dire, no? Tapos ang isa pa giti, syempre ti Isaya Pariente na kadugo pa na ti alangan man. Oh, no? So ti kamustang pulupan yapon yung kuno kagabi. Daw okay na nagburuyot na kamo, no? Ti sige lang for the betterment sa Bacolod to ay ginta na question. Pero asto sa sining ginatawag abing maghambal ka nga political accommodation, no? Kag ti siyempre ko muna may accommodation, automatic no? Gwa nyo na political butterfly. No? So sa national ganito may mga movement, no? Ano yung partido ni President Bongbong Marcos? Ano yung mga linyahanay, no? Ang pinakakuan Japon nga partido, NPC Japon kag PDP Laban. Dira sa may bahin sang kwan sang House of Representatives, no? So do I know? Sang una pagdaog yan ni former President Duterte, no? Talipyok dayon tanan to sulumpa dayon bisan way nagkalaamo gin pangbayaan na magrupo nila mo, no? Mga partido na sumpa dayon sa PDP Laban. Oh, pero subong daw ay katabo, no? Nga daw ay partido kag chairman yang political party ni BBM, no? Ay anong plano nyo? Daw ay kamo biniriska daw? Diri sa lokal ya matamat na. Okay, sige, 59 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. This time, naustorahan naton ining sabay sa issue sa Manukan Country. No, ang Manukan Country nato ng status subong ti gincheck nato tuligan ila pagi sa ila ka presidente, no? Ka nagpahayag ati do may ayo pagid kuno to sila, no, until December. No, nga kun pwede, no, nga ti makuha ng anay no, kabayad sang amat-amat, no, ang aton nga mga stall owners dira, no, sa bahin sang Manukan Country, no, ang mga tenants bala, no, sang Manukan Country, no, according kay Sir David Montoya sa interview sa iya kahapon, no, nga nagliwat kuno sila nga magaayo sa City Government of Bacolod sang dugang nga panahon para nga makabayad, no, sa diri makabanan, no, sang kuan, no, sang tawag sa gani, no, sang ila nga arrears. Oh, may arrears ni sila mo, no, sa bahin sang syudad ya sa Bacolod ti gina kuan ganito, no, ginalantaw ganito nga ang kuan, no, ang tawag sa gani, no, ang ayo nga akag isong nagwa nga sang time kuno ni Mayor Bing Nardia, di daw ay kuno ini ginasukot, no, daw ay na wagi kuno ini ginasukot. O di sige, no, kasulod liog lang ko bion sang imong nga kamera. No, so isa man na sa mga kuan naton dira, no, isa man na sa mga lantaw man naton, no. So ti subong daw tagyunan gid kay ti gusto gid sukton kay may sarabton sila sa sudad mo sa Bacolod. Pero ano pa ang dugang sinabi para maging klaro pagit sa ato na matawag pramati. Respect niya ang chairman sa Committee on Market, no, sa City Council, si Councilor Market and Slaughterhouse ni San, no, Councilor Celia Flor. Councilor, good evening sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, ng gabi, Bombo Ponce, no? So mas madiretso ako? Yes, Councilor. Oo. Yes, Councilor. Anong status? Magot na ko na. Asang mga tenants sa Manukan Country, Councilor? Sige. Anyway, ang aton mabalikan ko lang ang natabo, no, sang the past 3 weeks ago, no. Kay sang mga 3 weeks ago, daw nagpagwa kita ang City Legal Office nagpagwa man sa notice, no, sa aton mga tenants sa Manukan nga dapat bayaran nila ang ilang mga arrears by September 30 kay kung hindi i-close sila, no. So nagkabalaka sila, of course, no. So amo na nga nag-ayo sila meeting sa aton komitiba kag nag-meeting kita dayon sa ilang mga 3 weeks ago. So sang 3 weeks ago pag siling na nga amo na ang kwan sang syudad, so ang demand letter sang syudad, so siling ko tinanong inyong nga ma-offer how
panuntai kay nga muna ba lang nga siling mo bubupons ang sang past administration wala sila ginasupot. Para sa aton niya hindi man na iya pwede kay may obligasyon kita tanan. May obligasyon ang syudad, no? Naghatag kita oportunidad na makanegosyo ang aton mga pumuluyo paagi sa pagbutang dira sa ila sa aton nga mga merkado kag sa manukan country nga sa pagkabarato sinadira sang rentals, no? Parang makanegosyo sila, but again at the same time may ara man silang obligasyon nga magbayad, no? So siling ko sa ila di para nga win-win kita, tagaan yung man ang syudad sang fruits of your labor kag negosyo na amo na naghatag man sa inyo sang negosyo dira kay parang win-win kita, no? Kay sa tuod lang ko ng tawon ninyo budlay kaduka ang repairs dira sa aton nga manukan do halos hindi na ma-repair, no? Tungod nga tungod wala kwarta, wala man trust fund na mo, may trust fund nga dapat dira nakuhaon ang mga repairs ang aton mga merkado. So paano ka karon mag-repair kung ang trust fund mo is gamay man, no? So kay wala gabayad. So anyway, the long and short of it, nagpromesa sila during that meeting sa mga 3 weeks ago nga ma'am, kuan kami, mabayad kami amat-amat. Siling ko that is a good move. Kag lang tawon ta ang aton. Ang lang tawon ko is siling ko kung may movement gid man. After a week after siling ko, ma-meeting kita kay i-assess namon kung bala nagakaigo na pwede kita ma-extend sang aton nga deadline for closure kag for payment of arrears o kung hindi na gid, no? Kay sa tuod lang si Mayor Albi daw na budlayan siya nga daw hindi pala justified para sa iya nga mahatag kita sang ligwa sa diin kadalasang kautangan pila na katinuig, no? Nga daw wala gid sang pagnubo sang hindi bala makita ang what you call this ang effort nga may pagbayad, no? So tiyan mo na edo ka budlay man bala nga maghatag ka sang pabor nga wala man sang pabor sa syudad, no? So siling nila ma'am tinguhaan namon nga makabayad kag maski pila maski basta amat-amat. So after 2 weeks in fact din lang taw ko nagngayo ako sa city treasurer sang collection within a time amo to nga time kita nagmeeting sa ila hasta sang sining a week kag daw nalipay man kita sang resulta kay out of mga 28 na ka-stalls daw halos daw duha lang to ang waay movement, no? In fact may ara tatlong waay labot sang tatlo dira iyang updated gid may tatlo nga nagbayad sang ilang nga mga arrears, no, which is worth mga tag 100,000, 200,000. In fact nakakolekta ang syudad almost 1 million, mga 900 plus thousand, no, pesos within the span of 3 weeks. So siling ko gipakita ko man ina gani nga kwan nga resulta sa kay Mayor Albi kahapon kag daw na lipay-lipay man siya nga siling niya ara man nang gali pwede man nang gali, no, nga may ang syudad may kwan man may konsuelo man, no? So amo na kainang istorya ko sa ila nagmeeting naman ko upod sa aton nga mga manukan tenants kag ginambalan ko sila nga ako mismo bilang committee chair nalipay sa ang effort, no, nga nagbayad sila. Pero siling ko nami pagid siling ko kung ano pagid ang offer nyo tinagapumisa pagid sila nga until by September 30 madugang-dugangan pagid nila ang ilang nga mga pagbayad, no, sang arrears. So siling ko kung mahimo ta ina as of now siling ko ang response kay amon to siling ko paghambal ko kay Mayor abilin ko Mayor ari may movement do kanami man do may positive man siya nga response sa ayo, no, nga i-extend ang deadline. But siling ko kagina siling ko ganin sa ila siling ko as of now sa ako lang yung assessment do 60% positive, no, out of 100% nga sure na gid nga ma-extend ang deadline 60% sa subong. Di ko lang tawon ta sa mag-inagi nga mga semana until September 30 kung nakita pagid sang syudad ang sinseridad kag effort pagid nga madugang-dugangan pagid ang collection, then masiling ko masaka guro na 70, 80 up to 100%.
nga ma-extend ang deadline until December. Kaya amo nang ayo nila kag ila man ay proposal, no? So amo na siya ang aton update sa buong abing Bombo Funds. Oo, so until December. So klarohon ta lang kay si Mayor Alvin Wala pa na hang until December, September 30 gihapon ang aton nga ang closure order. Pero tinguhaan naton nga ma-extend ina kung makita naton Nga may ang movement. ilang repayment rate, no? Repayment rate nila. Oo, so makitaan man ang sinseridad nila kung magbayad. Ano? Pero daw seryoso gid guro. So sa paistorya mo kay Mayor Benitez, si Mayor seryoso gid nga kung hindi pa sila kabayad, ay movement by September 30, isla na da sila palinon. Yes. Ako mismo nagsiling sa ila. Oh. Kung hindi pagidya, wala gidya improvement. Sorry, masiragid kita. Kay Okay. kadamo siling ko sa ila, kadamo bala offers dira. Kadamo iya gusto magnegosyo man. Kadamo offers. In fact, ang iban gani nga offer willing magbayad, mag-cover sa ilang mga arrears. Para nga makapwesto lang da, no? No. Okay. So, You must remember, siguro Pombo Ponds na prime area na da mo. Correct yan. So, Councilor, kay ining mga tikang, ito kung may report ka nga rabaton regards siya, kay amo ning ginapabayad sila, kay daw gusto nga i-privatize ang Manukan country, Councilor? Sa istorya namon sa executive, kay wala gidya proposal as of now, wala kami kabaton any proposal sa council. Even sa executive, wala man sang proposal nga nagsulod sa council, no? So, pero amo lang na, may nakaistorya lang kami one time ni Mayor, kag nakamun man siyang may ara proposal, hindi sang privatization, but public-private partnership, PPP. Nabot silingon, nga may partnership between the city and a private institution, no? Kag ang gina-ensure naton manda nga buot silingon nga may control sa gihapon ang syudad. Meaning hindi yang ang panag-iya or ibaligya mo siya nga mangin private ang panag-iya, kundi iya gihapon sa syudad, but siguro masiling ta may operation wise or ano na da, no, ang ano, pero as of now Bombo Ponds wala sang official nga proposal. Okay, no? So, Ako mismo, ano na lang ko, masegue na lang ko, ako mismo, sa sini pa lang temprano, ako nga tindog dira, hindi ko yan mag-say yes to any privatization of the Manukan country. Why? Because it is already our iconic na yung ang Manukan mo. Ito na iya landmark na isang syudad, which is well known in the whole country. So nga ay ibaligya mo something which is some sort of heritage of the city. di ara malanggali, no? Kag ang assurance no? Kung gamay na lang bing balayran, so kung ma-PPP, proceed sa PPP, so dako man sansa, ngayon mga vendors nga nag-occupy da, amo man sa gyapon ang magapabilin. Dako ang tsansa, pero siling ko, kung mag-amo sina, kung dako ng improvement, dako man ang chance siling ko nga masaka ang rates. Because ako mapa-revise gid ako sa market code. As of now, nag-meeting kami sa local market committee, kag nag-ayo nako sa team, sa legal team dira, nga siling ko inapalihog ang aton nga revision sang rates, kag iban pa nga provision sa market code, para nga mangin relevant siya kag meaningful sa ining nga mga sitwasyon. Okay. Hindi lang mga stall owner sa Manukan country, tanong update sa tatlo ka merkado naton, why kita deadline sa ilaman, Councilor? Daw dako pa gining arrears nila ya? Yes, ginuna talang ang Manukan kay nga ang sa merkado ara naman may ara naman kita nga mga gasugod naman sila bayad. May ara man na sila notice. May notice man na sila. May notice sila of closure man kung hindi makabayad. Why lang galing mapagwa siguro sa media, pero may ara na sila notice, no? Until when? I think up to September 30 man. Amo na. Pero nag-aamat-amat man sila bayad. So, buong I will have to check. Amo na galing sa sininga semana, Friday na galing. By next week, i-check ko man sa collections ng treasurer
pila na ang na-repay naman niya sang tatlo ka merkado. Okay, no? So, kay millions mo, pila na yun? 8 million? Naman no? Ang sa Manukan, I think mga 8.6 or 6.8. Ay, ang sa basta do pilang ni Camillion tanan nalipat na ko kay pilang to kasi ni Mana, no? Do ang Central Market do 6 million or 5 million. Ang Burgos do mga 8 or 9 do maamo sila sang Libertad. Grabe ka dako pagali, no? Kung ma-recover ini, no? Sang sudag mabayaran, so at least ibalik man ni Japon, no? Sa aton nga mapumulo. Ibalik man ni Japon sa rehabilitation of our markets nga mangin maayo ang ato merkado. In fact, kabalo namang guro kamo na may plano gidya si mayor ang syudad, no? Nga bag-uhon gidya mapatindog kita sang bag-o gidya nga mga merkado na matahom, modernized kag mas responsive nga market, no? Ay may kita na naton ang plano, 3-story nga merkado sa diin may ara kita nga on the 3rd floor dito ibutang ang mga terminals kag parking area. Ang 2nd floor mga stalls kag may mga kalan-an pagani amo man sa 3rd floor kag ang sa ground floor meat section kag office section nga do open siya, and then may portion pa nga ay reserved for night market sa tatlo ka merkado. Sige, alright. At least naka-update kita, Councilor, sa niya. Oo. So, salamat, Gid, Councilor, sa sininga time. Salamat man. Good night. Salamat sa inyo tanan. Salamat. Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Markets and Slaughterhouse, no, sa pinakalites nga update sa Manukan Country nga issue. Ang sulukton, no? Ang sulukton na di sang syudad sa Bacolod. Arinis, no? Katidugay-dugay man nga wala nakabayad. So, damayo to, kaya may improvement, no? So, ti hulaton until September 30, kaya ti kagabi, kung nagkita sila ni Mayor Benitez, pinakita niya Mayor, daw nagabayad, basta ti daw okay man. Ti daw naghumok man ng ilong kuno sang alkalde, no? Sang syudad sa Bacolod niya, ti mag-amo sina, ti basi ko buhin-buhinan man, mata-mata, ng jutay na lang bala, bilin. No, until September 30 ka kung may dako nga development, so duway man tsansa ko, no? Kwao na da sila, pero iba niya ito magbayad, ti putbulon no? So, kay ginuna na ni Manukan Country, sunod, or I mean, though may notice man, no? Dara, ultimatum sa mga stall owners, sang tatlo kamadalaguan nga merkado sang syudad sa Bacolod. Sige, no? So, ti balaon ta niya, no? Kag sundan ta, ang ining issue. Ti, klaro man to nga ti, why man sang privatization matabo, but PPP, no? Or di gani, joint venture. Muna mala na matabo, dada guro. So, why man sang chance, sang kwan, sang why ta dapat kangawaan, no? Nga ti madula ang historical kwan dira sa Manukan Country, nga ang Bacolod City, no, kilala sa inasal nga manok. 15 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa nga palatuntunan. Pagbalik naton, no, si Councilor M. Ang, no, paunta niya pagkabanan din sa ato sa nga pagalagad kay Surihan Taman, no, ang ining nasambit yang kuan, no, nasambit nga natabo sa sesyon kahapon ko bala satisfied na. No, si Councilor M. Ang sa query niya that time, no, last week sa after nga tigin differ, no, ang approval sa memorandum agreement sa sesyon sa SP kaapatag sa authority to sign sa alkalde, no, sa syudad sa Bacolod sa hospital para sa programa BACCHIP o Bacolod Comprehensive Insurance Health Program. No? So balikan nato niya. Delegate, standby, no? Sa ato sa ring nga mga kabombo, check na yung patrol. Bombo Flash Report. Check na may shooting incident. Subong nga gabi, Boborines, please come in. Bumupol sa sinigang sa isa karya sa masyarakat sa Bacolod, reporter yung isa naman kabiktima sa pagpanglutang na sa lamang ng mga tiniyo na pumuponso sa borderia sa southern parts ng syudad sa Bacolod sa tubangan sa isa ka-eskwelahan. Ang report na ito na baton. Patay naman? Yes. Patay naman? I-check na kayo proceeding talon sa area. Makita na ito na dari kung anong sistema ng plastadas na dari. Bombo Ponce Espino, kaya dito sa may area karon, no? Naging maprepara kita diri kay para maka check kita diri Bombo Ponce,
isa diri ka gipastrato na yun sa may di para aton nga kwanta ba aton nga Okay. Ara ka na da. ari na kami bumpuan sa manawag kay na kay ma-live ta karon bumpuan sa kuli ari ni subangan gid sa nga Negros Rental High School no bumpuan sa tubangan diri sa nga bag-o nga building ining GBS na no nga GBS store. Yeah, GBS store. Tubangan gini sa main gate na sa Negros Occidental High School. Araneta Street ha. Araneta Street na diri, no? Akita nato di ka bumpon so ari dato makapulikan ay sa ini ka gamayangon na diyo bagas na dugo bumpon so wala ni buhi. Do ko subuaw. Ato pa din na dito sa isa ka tricycle, no? So mo ko pa si tricycle ni sa biktima, no? Ito pa din na diri. Ari di ang ano kasi na to na rin biktima, no? Ini ka lalaki, tupos kita ka ma-live kita sa aton sining mga showcase sa kahinan, no? Tricycle ini nga Rosie, bla, daw dapat color. Single, tricycle, no? Right, tricycle may sidecar, no? Biktima na, dari rin about aton ng mga responder man, sa ini ka lalaki, no? Nagakaya na sa may dalan, no? Tupad sing sa tricycle, kadamo na sing dugo diri no nga makita nato na bumupons yes ara na dalanggid why na do bumupons ko taon do unconscious diri no ini nga may active ko pulis ko may cordon na diri karon sa aton sining area no bombo pons do iulog ni US ni no so nakita nato no sining mga tinyo no ang mic na okay dito si mic on labing Viber mo da dalang na kay activate bombo pons no sining aton kare din kapulisan naton na police cordon na dring area kare din aton membros ng SWAT man no pwede area ni pa sa police station number 1 no bombo pons tupa pa di ang ulan no dalang no lagtas ang payong tanay no ilagtas ang aton nga payong no kasi naton nagdamol pa di ang pag tupa sa ulan no ligay buklan si aton nga payong kay kamerata di karon basa no ang kamerata lon ilog lang ko no dalang gid no kabalo ko ni mag-activate Pwede na kay open tayas sige kuan labi monitoron bumonton i-check labi kay taga-anta ka mo tempo para ikaw na lang makaano bla. Pero hindi mo lang pag-i-down imo telepono kay monitoron ka lang ni Bombo Anton para kung magbalik mo kung okay na no. Yes dalang gid Sige. Balik tan sa may patrol kay tulong ulan no dalang gid. Ton lang ko monitor kay Bombo Dinis. Sige balikan ta dugay no. Hindi lang pagutdang imong line Bombo Dinis. No, pa-set up ta lang no ang aton siring video lego ko monitor sa account okay na no kay ini shooting incident no tabo dira sa bahin sa area sa Araneta Street sa may syudad sa Bacolod set up ta lang aton nga video standby sa aton nga mga kuan no Facebook and YouTube viewers ta no kay check na to para makita nyo gid aktual no ang ining ang ining sitwasyon no aktual nga sitwasyon dira karon sa sa Araneta Street no sa may syudad sang Bacolod. As latest information nga nabaton naton no diri kadik sa Bombo Dinis may isa na kalalaki nga nagahayangon dira sa Araneta Street tubang gid kuno sang gate sang kwan sang Negros Occidental High School so may tricycle no nga ara sa tubad so probably nga driver ini no nga driver ini sang tricycle ang ining biktima no subong sa nga gabi di kon magamba si Bombo Dinis grabe ng dugo kaduay na nagagiho no unconscious na ti hindi man ta doktor but ti ngaton pangumian ta lang mabuhi ini no kabay pangabuhi lang ini pero kung nagaginawa pa dapat diretso nang dayon sa ospital no galing ko isang kuan naton do naga kuan pakita nga ko isa do sala ta pa nga hakwaton tang tawo no ikarga sa salakyan dalon sa ospital o silingagin tandog mo o ti kay kabuhi na iya mo o ni justifiable na gross korte mus na ti kung kamo ay kumo concern ya sa isig ka pareho kung may shooting dati lang tawon lang unahon pa picture kag video kay i-post sa social media sa isa nga magbulig kamo kadalon sa ospital alam mo ining
especially sa nagligad, no? Nga ang mga shooting incident, especially drugs, scripted mo, oh, ang nagakatabo. Oh, scripted ti why sa may nagatandog kay pabayaan na lang mapatay ti instead nga mabuhi pa ning biktima. Ginahungod na lang nga patsyon ni. Oh, ang biktima. Di ba? Oh, so muni sa karon. So dapat maging proactive man ta, no? So kabuhi na ya. Oh, so bisan kun ano pa na da siya importante madala sa ospital kag ma-declare nga patay no sa attending physician. Oh, so muna taning dapat daw gali kay ko isa mga obserbasyon nato especially kun mga celebrated nga kaso no kag notorious nga mga kwan no nga mga personalidad ya sa susyudad naton daw ginaitip na lang gidayon. May ano lang ati ka para i-declare na lang patay no? Oh, balikan naton si Bobo Dennis. Okay na ang sitwasyon naton Bobo Dennis, please come back. Sa Bombo Pons, no? Aral ko nagabot na di ang amity, no? Actually, na ko ang amity volunteer na to, gina-check ini, no? Ang sa kalakis na to nga biktima sa shooting, no? Okay na na to nga, pan. Lang ko pa steady, Bombo Dennis. Okay, i-pass na tayo, no? Lang. Basta try bago nagsulod kami kinabalik sa patrol, kay Gaulan, no? Ito nga, ginigali isang dalan? Sa may kilid nga dalak to dati sa may pasulod ka kon tubangan sa Negros High School kundi may bangga ina dire Bombo Pons. O pa takadto ta barangay 35. Yes, no? Actually sakop ni barangay 36, no? So dira nagsulod. Yes, ari kini sa may tabok na sa kilid, nagisubangan ni siyang story lang GBS audio system, no? Bumos na tupad sa yes, eskwela, no? Ari di karon aton nga mga amities nila to, no? Kung makita ta bumupons, no? Lagdabla bumupons na lang. Okay na. Lapit na. Okay. Okay na. Lapit na. Okay na. Ari karon ginatipay ni sa aton mga membro sa amity, no? Ging butang ni sa platform, no? Inside sa platform ining lalaki, no? Bombo pons. Nga sa to na biktima sini nga pagpano. Tingadalon pa nila sa ospital na? Goro bumbuwas basi kung may sign of life of life ko sinita to nakita nato na dari daw unconscious na ni kay kadamo daw siyang dugo nagasunaw sa area, ha? Sa tupagi sa school niya Rosie nga blog pulo sa school posible driver sa school, no? Abang ba Pons, no? Ginsaylo na siya karon sa kuano sa teacher sa amity posible open sa ospital, no? Ining na, no? Kung i-database yung check siya ato niya kuan, no? Sige lang, okay na. Sila naging karga na siya karon, no? Dala na siya karon sa karga ini sa ambulance ng amity, no? Bombo Pons, no? Kasi naton dalangit, no? I-check na natin. Doon naging video. Basi pamilya na? Kilala mo na dahil, kilala mo. Sino na siya? Sino na? Sila, imo to sa eskola? Okay. Inyo to sa eskola, imo to sa eskola. Galangin na kay Miss Jante, di nga nagwa, kilala mo na siya, hindi? Sino na siya? Sino na? Barangay 35? Ha? Okay. Migo-migo yan po nun. Iya to sa eskola, iya to sa eskola. Tungalan? Ay, hindi. Kilala yan po nun. Sino ngalan niya? Jason ano? Deliomo, Romo. Jason Deliomo? Jason Romo. Deliomo? Romo? Talangit, no? Kay... Bumarines? Yes. So may Romo man, anay, ligad nga daw missing? Ano ni man? Talangit mong poso. Yes, mong pons. So may report taligad nga Deliomo nga missing? Romo? Man gani, check to ni, no? Kung kung bala kilala niya ko, no? Para mapihot ni Greg, no? Bombo, ato siya, atong bata, no? Si Aris, no? Ang babae, no? Jason Romo, no? Jason Deliomo, Romo, no? Ang bala kilala niya ko, no? Bombo, Pons, no? Check to ni Black. Kaya bago lagi din nagawa naman ng mga estudyante, mas bago lagi buhi mo, no? Sa mga estudyante natin dire sa may Negros High School, no? So bago lagi nagluwa dire ang mga lagi na may sulisota na kay magawa ang amity, no? Magawa dire ang amity ngay kargan sining biktima karon no sa shooting, no? Dire sa may barangay 36, no? The area president barangay 36.
tubangan ini sa tubangan sa Negros Oriental High School, no? Di na to ang Jason, a certain Jason, ha? Marines? Yes, Bombo Pons. Jason Diliomo Romo. Pero mo, muna kambal to sining babae, no? Kikilala na ako, no? Ha? Di na to sa kay check it out na sa ilabalay, no? Bumpo sa tweet, no? Sinining naton, ining ining tricycle, Rosie ini, no? But i-check tali ko kay iya gino tricycle, kasi naton di siya natumba mo sa tubag yung tricycle, ang tiil niya, sa tiila niya rin tricycle, no? Nga Rosie nga blue color, Bombo Pons, no? So kit atali ka mo na karon di siya nga masinato na nagasanaw na diri ang dugo, Bombo City lang na. Steady lang din dito sa area. Butang focus na. Okay, nag-ulan naman din bumuponso, but rabla sabat sing ulan, no? Ulan niya pugtak So pa. ato na ang biktima, nakarga na sa Mitay ambulance, gidala to siya sa hospital. Bosin nato na subong diri kita nyo dira, no? Dito tagos ba ko do bonsada sa suga, no? Dito pa no? Kay do hindi makita, no? Okay. Adi lang yun, no? Okay, no? Kaya dito tayo sugata, bala sa suga, hindi maklaro. Okay. So, magita na pumupuso ara ang motor, no? Ang tricycle gapon, no? Dira iya nag-parking, no? Kasi ito narada karon nagasanaw ang dugo, no? Ari nagainuwa na di mga estudyante naton, project na pa ni, no? Doon kilala, kiti, no? Makonfirmar niya, no? Si ining biktima, certain Jason, no? Bombo Pons, no? Kay gina-check pa ni karon sa ato na mga kapulisan, no? Taga barangay 35, no? Initial ang bato sa babae ining natiruhan po titik i-confirm tagide kung kay amo tagide kita ya kilala gid, no? Bombo Ponso, i-check tabi kung may mga nakakita diri kiina, kasi naton ari di no nabilin ang iyang chinelas, no? Ari gid sa may kinalom sa motorsiklo, no? Ang duaya ka isa ka pares ng chinelas, pero makita naton upon sa kadamo na sa dugo diri nga nabilin sa dalan, no? May mga porsyon diri Bombo Pons nga nagakwa na, nagamala-mala na bala. Ining dugo dire posible kung nakita nato mo po sa ulo ginaguro ang igo to sa biktima. Okay, pag-abot naton dire daw gina press bla ang somewhere sa portion sa ulo niya, posible dito ang may pilas, no? Pamangkot-mangkot adi blao kung kilala niyo na sir ang nabiktima ta. Hindi, okay, no? Kay actually, pag tabo ni ginagro mga 15 minutes ago, pag-abot na ni Bombo Pons, no? Wala pa din na ginawa ang estudyante mo, bago pa lang gitma, no? Na ginawa din ang mga estudyante. Terrible de karon ka traffic no sa area. Yes. Ang plastar sa tricycle magwa sa Araneta? Yes, halin siya sa 36 nabaybay nga porsyon. Oo. Pa going sa pabukid, pagwaan siya posible sa may dalan na Araneta. Pero po siya kalabot sa dalan na Araneta, daw di plus sa may corner na yon. Oo. Amo ni ang kuani ang GBS ni may CCTV na da? Kaya actually po sirado na mo, no? Goro base i-check tani kung may ari di pero tanawon tanis tubangan kung posible may ara, no? Kasi ko sirado na subong may kudal na de, sirado na ang area, no? Di sa nag-topic sa may kudal, sining sabit ka commercial establishments, ang motor tubangin sa gate, no? Sa Negros Oriental High School. Posible base may sugaton siya o may ginhaulat siya, kaya posible siya man yung driver sa tricycle kay so far why di siya may nag-claim yung ilang tricycle mo kaya paabot natin di gid siya nagkakayaon sa tupad mismo sining isa ka tricycle nga Rose ang brand nga may duag nga blue, no? Bombo Pons mo niya
sistema karong pastada diri sa nasabit nga area, no? So ang kapulisan tari na di kung makagita initial ng konfirmasyon, no? Subong konsinto gini ang kay upo mangkot ay bupos ay gid si may naka Witness? pati pa so far, no? Bumupos kay sa ton ang area na di mo ni oras sako pa sin traffic mo, no? Tamo pag linapay nga mga salakyan bumupons, no? So di sa Piakban may commercial establishments di po sirado naman, no? Sa left side abi. So ang damo-damo lagi diri tawo ang diri sa Negros Occidental High School, no? Kasi ko inuguwa subong sa mga mga ano ni mga estudyante. So di na tong estudyante ito nga ginpamangkot mo naglakat na to? Ginapangita to sa gani base lagin kuasa to sing Pulis? police, no? Base gin kuan sa police ko na kilala gito mo confirm ta kayo lot dire pumupons, no? Okay lang da mo Marlon itsura ta kita ta, no? So makitaan sa bungari kita dire karon live sa may barangay 36 pa na din, mangkot na din kon 36 na di sakop, no? Okay, no? Barangay 36 pa na di, sir. Barangay 36 pa na di, mga tanod, no? Karabe? Ara, sa gina? Barangay, no? Pumangkot, tali. Barangay 36 pa na di sakop. Oo, sir. Barangay 36, no? Mangkot na di sa tanod, no? So, Barangay 36 na di mo po sa sakop. Sino to, mangkot na tanod, sino to kilala to ninyo ang natiruan taon? Iway. Iyan na tayo school, sir, no? Oo. Okay, no? Pagkatoding tanod ko rin nag-responde na dire. Di man ito kilala, no? Ang biktima, pero as confirmed to, yagin school guro, no? Nga dala, bomba. Ponso, ari naton nga mga pulis karon sa naton further investigation. Ining isa naman ka Jason Romo, no? Mo to ginang impormasyon ako na to, na taga Barangay 35, no? Kaya 35, 36, 34 ga tinapikay mo lang na din. Bomba Ponso, subukan makita sa aton nga mga viewers, no? Ara da tricycle na gilang da makita naton. Papalapit-lapit na Ano tubigan, mga no? estudyante na pang marites na lang na yan? Di mga marites, mga marites. Si Marisol, si Marites, ara na hindi na sila nga natabuan da? Why, gede kay pagapunta dito pag-uplan na ginawa ang mga estudyante mo, no? Bumupons, samo to ganing Why san store, may store da sa stubang sang GBS mo but open? May baligyaan na stubang sang GBS tabok bla, but open. Ang kalanaan di bumupons sirado. No? Sirado na. No, but sino nang atubangan di respect na lang sa GBS, sakto ko makita anda diyo may mga lamisa, sirado na yung bumupons, no? But sin early pa nagpanira, no? Kaysa piyak dito may makalanaan man po sirado na gidi ang palibot silingko ting damo-damo nang ginagro tawo pagkatabo dire ang tubangan na lang sa Negros Central High School, no? Kasi nato na manog guwa gid ang pasero pa nga estudyante kina. Pumangkot na ibis mo ito, naton ko naka bati sila, no? Sa lupoki na. Kasi natin kung data makitaan, di ba matabok to sa piyak to. Kaya di may nagabaligya di sa tubangan sa NHS. Ikabasi balakon kabati niya na pay kon narilan tubangan kon nari pa sa gina basi nakabati sila sa alupok kung po sa matabok kita de kay damo sa lakyan swong, no? Terrible traffic di, tubangan sa eskwela, no? May mga traffic enforcement pa kita diri karon nga padalaggo pa di sa mga salakyan nga gagya. So mga biyanas nato na sa mga late viewers nato, late tuners nato, shooting incident in Barangay 36, no? Di sa may tubangan sa Negros Occidental High School, no? Ang biktima na pull out na nakuha na sa Amity, nadala na sa isang hospital dire sa may suda sa Bacolod kasi naton timidyo daw patapata gito ang pila sumangkot kita nila kung kabatis lagi na kalupok di
Mayong gabi. Kagina pa ka mo di ma'am? Nakabati ka mo lupok? O, kagina. Ngayon pa bate kami. Bigyan namon guma. Pila ka lupok? Sa lang. Tapos, Kami mo lang na yun. Lupok lang dayo. Wala kami kabalo. Dayon ko ano na natabo. Pagkano ka manggigda na sa. pagtalik kita nyo, Oo. kilala nyo to? Hindi ko na mo kilala. Pero at gabi-gabi, gano'n na di sa. Gasugat? Oo, May estudyante sa ginasugat? Okay. So sa naligan gabi, nakita nyo man isa? Ligat nga gabi. Mula lang ko kabalo. Dugay na kami. Okay. Kagina pagkatabo di ma'am, damo sa lakyan ginlabay-labay. Wala. Tawhay. Ang sila ano. Pag pagpok, may nakita ka mga salakyan nga nagpalayo, may gamotor na, no? Ay, motor lang itong ano. Motor? Oo, motor. Nagpalayo. Motor lang to, ang. Motor lang. Di pa kadto sa downtown or pa south direction, no? Isa lang gasakay sa motor? Wala lang ko katinga no siya. Basta nano lang kami ya. Lupok lang gid ang nano. Isa lang kalupok? Oo, isa lang gid kalupok. Tapos may motor nga nagpalayo? Oo. Okay, no? Anong oras kito man? Mga alas 8? O mga lasutso. Lasutso gate, no? Okay, si ma'am din nagabaligya. Gusto Sino ngalan ni gate ma'am? sang gate, no? Sang Sino ngalan niya? yes. Sino ngalan niya to? Si alias Santa na si alias Nining, sige, alias Nining lang kay hindi lang ko nung ngalan, no? Bumupuans, no? So nakabati sila isa kalupok, konfirmado sa klupok ang nabatian. Then pag kay din sila gatubang sa gate sing NHS, no? Pagbati nila sa kalupok, pag talikod nila, pag liso na sa likod na porsyon, nakita na nila nga naghamayang na to sa kalalaki. So, oo. Pilak bilog to sakay sa motor gani ko, no? Pila tong kasakay sa motor kita nyo dahil, miss? Kami katulog pa ako sa pila. Gidang nakasakay. Single? Basta may motor lang din Oo. tayo. Motor lang yung nagpalayo. Nakita lang na mo. Nakabatay lang kami. Lupok lang yung nagkita naman. Kaya na sa. Okay, no? So, pag halin din po sa area, ang motor, going south Riding direction. in No? tandem Pag naman diri sa Araneta, going south nga direction. Namo na hindi ang naobserbahan ni Kwan, no? Ni Ma'am Abe, no? Bobos, nagdamol naman ang ulan, no? Mapasilong. Ito di anay sa may Kwan sa may dagdag, no? Pasino tayo sa may shade, no? Sa NHS, kay nagdamol-damol naman ng ulan. So, harapon po sa isa kalupok na batian, no? Sa vendors, diri sa may tawagan sa NHS. Pag balikid, kita na nagakaya na inibiktima. Tapos may isa ka motor nga nagpalayo, going south direction, no? Palayo sa crime scene, Bombo Pons, no? Muna di karon senaryo, traffic dire. Actually, ari pa di ang tricycle gyapon makitanda sa aton nga kuha na viewers nato sa FB Live nato rapat ang tricycle. Ang biktima nakuha na, no? A certain Jason Romo, no? Taga Barangay 35. Bombo. May mga kilala tada sa 35 check tabi kung kilala ni nila. Okay mo tambasing bata gina, no? Posible mo ning sugat ya, no? Nga daw kita na to nagkurog-kurog siya na may be, amo to ginambal na to sinoto kilalaya. So amo to nambal may gumigo niya, no? Posible sugaton siya. Bumpos kay base man dire sa interview tang vendors, ti do permin adi kuno kada gabi ining tricycle nga may ginasugat nga estudyante, no? So gi-check naton di ginang bayeng bata, wala na guro masigin kuan ato sa nga pulis naton para kuan sa nga dogang investigasyon. Bombo Pons, no? Awat-amat na diklag dire karon ng trafiko this area Bombo Pons po sigurado pa aton kapulisan. Okay. Sini nga mga tinion pula pa silong kita na kay nagdamol-damol pa di ang ulan, no? Di sa area Bombo Pons. So ang tricycle nila aton rosing blue, pero wala ini sa mga markings, kung abing kwan anong tricycle driver association ni siya, basta rosy ni nga blue, kag may sidecar, no? Amo na yung makita naton do dito private guro bumpos nga kwan yan uning tricycle, no? Nga ginagamit lang sa pag sugat-sugat diri sa nasambit nga area Bombo Pons Espino. Nagagad kay mabalik ito sa PFD, kundi may mga
estudyante pa to, no? Kung mamangkotak kay ari ka tabok din sa may gate no sa NHS kay kadamol subong sang Sige lang, Renes. Yes. Kung padayon no lang aton nga Facebook live dira kay ti karon kon makadugang kita sa mga interviews naton dira no kay impormasyon ko may pamilya na no. Balikan ta lang kada dugay-dugay. Sige po mo pons no, standby lang kami dire sa aton nga mga viewers sa live standby lang kamo kay ari pagdagyapon serya. Balik kita karon dugang impormasyon ko konfirmado, konfirmasyon gid sa ngalan sining biktima kag latest nga medical status no. Sining natiruan dire sa may barangay 36 na sa may tabangid mismo sa Negros Occidental High School. Gikan sa patrol, inis Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa patrol. Sa kay Bombo Dennis Rubica, balikan ta na karon dugay-dugay no. Standby lang kamo dira sa Facebook live. Ni Bombo Dennis Rubica ini shooting incident no mauna ka damo ang dugo ti sako na kabay pa no nga maka-recover lang siya no kay ti para makambal man sa kung sino tong tawo nga naglutang sa iya o kung nakita niya so muni sa ka delikado naman kado do naglinong-linong na jutay balik naman no pinatsanay tiniruhay naman din sa bahin sa syudad sa Bacolod. Malakanta sa Bombo Dennis karon dugay no sa sitwasyon kami report pa siya no diri sa ato sa riga palatuntunan patag ta ni pila ka mga panumdoma kag bagabalik kita pagkatapos gidamang sini standby. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva Señor Santo Niño! Viva! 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 Bit Senyor! Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat
kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang Ito sa rin nga pagpalagaw, balikan ta kadali, no? Si Bombo din sa Bika. Anong latest ka sitwasyon na sa dira, no? Sa area sang sa daw Quezon Avenue na daw Bombo Dinis. Barangay 36 sa Surad sa Bacolod. Before kita mag-wind up diri sa ito sa rin nga palatuntunan, ano nang sitwasyon? Bombo Dinis, please come back.
Bombo Pons, no, nakikinig po sa area dire. So, Hindi, kita lang may ng motor, dugang tali no? pumasok Sa na nabaton nga ining gintiro, no? Si Jason Romo, magulang ini siya ni Rimar? Simen Romo, ito ba lang na missing? Rimar to, no? Simen. Simen. Simen Romo. Itong 19 years old bala. Oh, okay. Amo Tapos- tayong lang na dumduman ko dahil nagkaina pagsiling nga Romo, so doon may missing na ton ligad. May upod to nga isa. Oo. Duwa sila to itong ginkwato sa may baybay sa may barangay 35an. Oo. Until now wala pa makita. No? So ining gintiro si Jason Romo aton day po bangkot kay na sa pila ka mga ari dire nakilala na taga barangay 35 na bumangkot na ton. Ini si Jason magulang ini ni Shimen. Nga na missing. Okay. So doon nagsugat lang sa kuno sa nobya niya da? Yes, sakto ko po confirm to itong lagi na una itong pumangkot ng babae. Nobya Amo to? itong sugato niya. Confirm to po do base ato ko sa pulis. Amo itong sugato niya. Live-in niya. Daw 15 years old pa itong bata. High school, no? High school, no? Amo itong sugato niya. So sa initial na, pwede nga pagpumangkot ka gabong post, ang ining biktima. So, Nines? Yes. Inablos ni Ma'am Roslyn? Ating base, Bombopons. Inablos na, confirm na. Okay. Ining biktima, nagapungko sa iya tricycle sa motor. Gapark, dali, gapark. Gapark kay gaulat. Ang suspect nga nagasakay sa dark color nga scooter, Bumupons, temporary plate number, dark color, naghalin man diri sa may south na direksyon, nagpalapit sa biktima nga nagapungko siya tricycle kag in close range gintiro ang biktima. Sus. So kita tangan na tumba sa nahulog sa iya tricycle sa iyang motor na pukuan kag din sa nagakaya sa dalan. Actually ya di Paris ang sinilas ari pagapon, na? Kag din pagtiro sa kalupok as confirmed na ato interview vendor sa mga sa inyo chest sa kalupok na batian ang suspect isama lang ko nagasakay sa scooter motor nag-iskapo pagwa din sa dalan na Araneta going south na direction. Bumukuha sa mga senaryo. No? Sining shooting incident confirmed na Jason Romo, ang biktima, gidala karon sa may regional hospital. Mapaniaton ko ang karon ng latest na confirmation. Kontagin na mo rin, kay na to Jason Diliomo Romo. Yes, no? Muna, no? Ang ngalan po. Check lang to sa police karon? Yes, official nga report sa ato na police practice na establish na ang identity sa biktima kag gindala sa regional hospital kung ano man ang latest during sitwasyon, no? Medical bulletin sa biktima, Bombopons. So, direktador po niya sa may barangay 36, Sunod sa Bacolod, ini si Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa dugang impormasyon, Bombo Dennis Rubica. Nagikan pa sa area, no? Dira sa barangay 36 sa tubang sa Negros Occidental High School. Ngot sa natabo nga shooting incident sige lamang nga gabi. Dugangan nato na iban sila nga may impormasyon, no? Dira sa ato sila nga palatuntunan sa Pila ka News and Public Affairs Program sa Bombo Radio Bacolod. Kasi karon maka Facebook Live si Bombo Dennis sa interview sa pamilya, no? Sang sining nasabit iya nga biktima. So bago lang sa tong na missing bala. Nga Romo, mo gito dayon ang nadumduman ko nga panawagan patuloy sa aton mo sa Bombo Radio Bacolod. 5 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa gabi, standby na sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation